Mabos sa building ang may nagkakahulog ng mga semento. Ginaduso sang opisyal sang Barangay 29 sa Bacolod City, LGU nga pasiraduhan. Yaring balita nga itong gintutukan. Kinapakamalaot ni punong barangay Narda Pascua sang barangay 29 sa Bacolod City ang napahayag pagpabungol-bungol sang management kag tagiya sang ginareklamo nga commercial building sa Dalan Lacson, Luzuriaga. Madugay na ang ginsapol sa barangay ang tiglawas sang tagiya tuhoy sa reklamo sa mga residente nga nagakataktakan sang debris halin sa building. Apang sa subong, wala gihapon na kumpleto butangan sang barriers sang kilid sang building. Rason nga padayon ang pagkalahulog sa semento kag bato. Tipo na da ang mga litik, like may mga sakuna, hindi ta mapaktan, may base delikado pagid magtipon kag mag-collapse. Bangon sini, ginaduso na sa barangay sa Bacolod City, LGU ang pagkakasa permit sang building agod mapasiraduhan. Yung time na naguro ang madula sa mga funding. I-actionin na lang na kay para sa kahilwayan kag may peace of mind kami. Bangod ginapahayag wala na sunod ang ginkasugtan sang nagligan. Liwat kay ginsekyar sa Office of the Building Official ang edipisyo kung nagkakaangay pabala ang structural integrity sini. Maulat kita sa nila report ngayon hatag dari sa akon. Doon nga may initial naman kung investigation based man sa ako nakita. Ang tagreklamo nga si Marilyn, ginkakibot ngang iya karon balay ang sentro na sang investigasyon sang Obo. Alain sa part naman kay sa subong lang na aksyonan tapos kami pa ang naigo nga may sala or naamon pa balay ang may mga violations. Ginpadangat na sang mga tagreklamo ang issue sa City Legal Office kag tuyo ka makigsapol sa alkalde. Ang tiglawas naman sang tag-iya ang wala pa sang sabat sa issue. Opol, Kiril Casillo, Adrian Priatos, 1 Western Visayas.